makita nila ang sitwasyon na kung sa diin dira himuan ang iya nga iloy makita. Ginakasubo sang City Social Welfare and Development Office ang natabo sa isa ka 27 anyos nga babayi nga 6 ka bulan nga nagabusong nga ginbawian gid sang kabuhi bangod sa ginaaligar, ginpulihan kastigo sa mag-asawa nga tupad balay sini sa Barangay Boulevard, Molo, Iloilo City sadtong Marso 24. Sa ginpatigayon nga press conference sa Iloilo City Hall, ginpahayag sang head sang CSWDO nga si Terry Gilogo nga ginakasubo sang ila ahensya subong man sang lokal nga pamunuan sang syudad ang natabo sa biktima nga si Lori May Bailon kag sa baby boy sini nga napatay bangod sa ginaaligar ginbatyag sini matapos ginpulihan kastigo sang mag-asawa nga sanday retired police staff sergeant Joseph Agana kag Chona Agana. Suno sa iya tuman nga naapektuhan sa natabo ang 4 ka nabilin nga mga kabataan ni Lori May nga lunsay minor de edad. Samtang kainas ang aga nagpadulong na sa puloy-an sang napatay sa Boulevard ang CSWDO kung sa diin naghinun-ano na sila sa pamilya sang nagtaliwan. Ilaman ginapasiguro nga tun-an nila sang maayo ang mahimo sa iluhan sang nabilin nga kabataan ni Lori May nga makahatagid sa ila sang pagpalangga kag maka-atender sang maayo. Dugang man ni Gilogo, handa si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga maghatag sang bulig sa kabataan, dugang pa nga maghahatag man sang financial assistance. Ang CSWDO lakip na diri ang pagpalubong sa Mag-Iloy. Ini si Karen Badilla nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radio Bandera.